Nasa tiyanang naangkon ni John Artico, 45 anyos matapos kaginbuno samtang nagapanglakaton sa dalan sang sospek kasi Ray Campano ni Galangidad kag parehong nga residente sa barangay Iprog, San Enrique, Iloilo. Ining nagluntad alas 10 ang gabi, Oktubre 7. Sa diin samtang papuri na kuntani ang biktima sang ginkompronta siya sang sospek. Tob-tob sila ang nagbinaisay kag nabuno siya sa tiyan. Sunod sa pulis, subog man ang biktima sang ginkompronta sang sospek kag sa siparado kabalay ng inom sang tang daan nga hirikutanon sa duwa ang rason sa insidente. Natigayon naman nga naaresto ang sospek kag natala na nga basakan sang kaso nga frustrated murder. Samtang padayon niya ginabulong sa ospital sa Pasay City ang biktima. Legislator, may mga kaalis sila nga mga ikutaan. May mga previous auditors. Kangay sa kinhambal sang iba niya, nga pag-inom sa makahulubog ilimnon, makabig, nga pulong sa kapoy. Pero may aragid nga hindi marikawan nga may mga individual nga kung makainom, ang alkohol nagadiretso sa ulo, kag nagaisog ang tabo. Balita nagikan sa Panawas ng San Enrique. Ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan, Iloilo, K5 News of AM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.